Nagasaka ang numero sa mga gun ban violators sa Rehiyon 6. Siniyagin kumpirma ni Police Brigadier General Jack Wangki, ang Direktor sang Police Regional Office 6 o PRO 6. Sunod sa Direktor, wala nagakulang ang pulis sa pagpahanudom sa publiko na halungod sa pulisa ilabi na ang pagpatigay sang checkpoints sa nagkalain-lain ng mga lugar sa Rehiyon 6. Dugang pa ni Wangki, ginaabisuhan sini ang mga pumuluyo nga hindi magdala sang armas lutang bisan pa nga ini ang may lisensya, bangod nga ini ang ginadumilian kag may legal nga konsekwensya. Naibaloan nga base sa data sang talatapan, yara na sa 74 ang nagkaladakpan nga gun ban violators sa Western Visayas nga kung pahat-pahaton. 3 ang nadakpan sa Antique, 3 sa Aklan, 11 sa Capiz, 3 sa Guimaras, 5 sa Iloilo City, 17 sa Iloilo Province, 9 sa Bacolod, 21 sa Negros Occidental, kag 2 naman ang nadakpan sang Regional Mobile Force Battalion 6. Yeah, actually, we keep on reminding the public nga may ara kita nga gun ban, but still, may ara man gyapon nga nag-violate. That's why I would like to take this time siguro, i-remind liwat nga may ara kita nga gun ban, may ara kita nga mga ginahimo nga mga checkpoints. Hindi na ko mag-dare nga magdala siyang mga pusil ninyo, especially biskan na license ina. May gun ban naman, hindi na effective ang license unless if you have applied for exemption nga. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera,